Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Diyos Amay, makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kay sang buta. Nagato ako kay sa Kristo ay anak, kabugto nga aton Ginoo. Ngaying panamkon sa ilang sa Espiritu Santo. Gimbula gin Santa Maria Birhen, ginsakit sa ni Poncio Pilato, ilan sa krus na patay kag ginlubong. Nanahog sa mga mayatay, sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga mayatay. Kumayab sa mga langit, kinilingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito, makapasyaluwas pa hukom sa mabuhi ka sa mga mayatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagbanaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawan ng imong ngalan, umabot sa amon imong ginharian, matong pagbuot diri sa luta, siling sang sa langit. Tatagam kami niyan, singkanon namon sa matagadlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinanuluson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginong Diyos yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng itanan, kaya manubunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Ngayon kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng itanan, kaya manubunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Ngayon kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng itanan, kaya manubunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Ngayon kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Aton karon pamaladungan ang 5 ka misteryo sang kalipay. Ang nauna nga misteryo sang kalipay, ang pagtunda ni San Gabriel sa kay Maria Santissima nga siya maging Eloy sang Dios. Amay namon, ngera ka sa mga langit, pagdayawan ang imong ngalan, umabot sa amon imong ginharian, matupabuot diri sa luta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matagadlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunooloson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng tanan, kaya mabunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng tanan, kaya bunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng tanan, kaya bunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng tanan, kaya bunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng tanan, kaya bunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng tanan, kaya bunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya kalabi sa babaeng tanan, kaya bunga si matyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala.
niyan ug sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Pareho ka labis sa babaeng tanan, kanayong bunga sa imong tiyan sa Jesus. Santa Maria, Eloisan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ug sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Pareho ka labis sa babaeng tanan, kanayong bunga sa imong tiyan sa Jesus. Santa Maria, Eloisan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ug sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Pareho ka labis sa babaeng tanan, kanayong bunga sa imong tiyan sa Jesus. Santa Maria, Eloisan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ug sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig ug sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala. Lusa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdalatan yung mga kalag sa langit. Ilabi niya tumid akong kinanglan sa iyang kaluoy. O labing puti kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Ay kaduwa nga misteryo sang kalipay, ang pagduaw ni Maria Santisima sa iya pakaisa ni si Santa Elizabeth. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman na yung pagbuot diri sa duta silin sa langit. Hatagan mo kami niyan siguro namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sige patawad namon ang makasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuulosan mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amang kimatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amang kimatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amang kimatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amang kimatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amang kimatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amang kimatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amang kimatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amang kimatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ang amang kimatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga si Mutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikaw po makami nga makasasala, niyan kay sa oras ng amon matay. Amen. Himaya sa may kag sa anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kay sa gihapon, sa matuig kay sa makatigan niya tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawaran ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan niya makalag sa langit, ilabi niya tumid akong kinanglan sa imong kaluoy. Uloy putli, kasing ni Maria. Iso ang makasasala. Ang ikatatlong misteryo sa kalipay, ang pagkatawa ni Jesus sa Belen. Amay namon, ngera ka sa mga langit, pagdayawan ng imong ngalan, umabot sa amon imong ginarian, matong pabuot dari suta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matagadlaw, kag patuwaron mo kami sa mga sala namon. Sining ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoloson mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo kalabis sa ubang tanan, kadayo manubunga sa mantyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo kalabis sa ubang tanan, kadayo bunga sa mantyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo kalabis sa ubang tanan, kadayo bunga sa mantyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga si Mutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga si Mutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga si Mutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga si Mutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga si Mutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga si Mutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga si Mutyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, hagdalang tanan ng mga kalag sa langit. Ilagay niya itong medakong ang kinahanglan sa imong kaloy. Ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria, Liso ang makasasala. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay, ang paghalad ni Maria Santissima sa kay Jesus sa templo.
Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayawan ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta, sinis na sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siningag napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno loson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Silisig suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong medako, kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay, ang pagkadula ni Jesus kag ang pakakita sa iya sa templo sa tunga sa mga doktores. Amay namon ngera ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang ipagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matagadlaw, kag patawaran mo kami sa mga sala namon. Sini ang ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga si mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami na makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Silig-sigit suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig ka sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala, Lusa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. o labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Liso ang makasasala. mga muyo kita, tanan, Magimaya ka Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo. Mga pinanubol nga mga anak na Eva. Nagapaninghakol kami nga nagabako nga nagapanangis sa sinigduta ang aluaan. Tala magalampoy nilig mo sa amon. Yang mata nga maluluyon. Pag sa oras nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon sa Jesus, ang bunga sa santos nga tiyan mo. O maluluyon, o may nuklugon, o matamis nga ulay nga Maria. Igampo mo kami, o santos nga iloy san Diyos, agod mangintakos kami nga panghatagan sa gimpanakda ni Heso Kristo nga amon Ginoo. Amen. pag-ampo. O Diyos, Tungod sa kabuhi, kasakit nga matayon kapag abanaw sa imubugtong nga anak, ginago mo para sa amon ang mga dulot sa kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong ka nagapangamuyo sining mga misteryo sa Santos nga Rosario ni Santa Maria Berhen. Nga amon masunod ang iya ginatudlo, kababato ng iya ginpanahad, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng galang at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyabang. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya ay kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang nagmamahal. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, sa anak mo si Jesus. Puso namin ay ihahandog, ang rosaryo mo't hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit, sa amang mapagmahal.
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria, kananamkon siya sa gahom sang Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutian nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sa nga manikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo, kabay nga matuman sa akon ang imo pulong. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutian nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sa nga manikamatay. Amen. Kag ang pulong nahimo nga tawo, kag nagkabuhi siya upod sa aton. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutian nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sa nga manikamatay. Amen. Igampo mo kami, Eloy nga santo sang Dios, agod mangintakos kami sa mga ginsaad ni Kristo. Mga muyo kita. Ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imo grasya o Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tao ni Kristo, paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sa iya pagkabanhaw, paagi sa amuman nga Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi, mga katuran ko kay Kristo, yaring aton nga mga intensyones para sa ikaduwa nga Domingo sang Quaresma. For the soul of Adela Guerra, offered by Rosemary Tabirao. For the souls of Dolores Wenceslao, kag Jeffrey Capauan, Esther kag Josefina Pison, Dolia Herodiano, offered by Sheila Capauan. For the soul of Evangeline Balontong, offered by Taay family. For the souls of Baltasar Gelvizon, Pedro and Socorro Pison, Victor Pison, Sonny Pison, Nili Tabi Franca. For the souls of Rosario kag Isidro Yudelmo, Primitivo Capauan, offered by Nelson Capauan. For the souls of Fortunato Senior, Marisa, Chris Joseph Eran, offered by Escarrera family.
For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Azucena Tabuyok. For the souls of Jose Pison Jr., kag Janet Pison. Prayers for all living members of Pison family. Thanksgiving Mass for Sheila Feliz Ramos on her 6th birthday last March 2. Thanksgiving Mass offered to Ledesma family for all the blessings received and good health. Thanksgiving Mass is offered to April Ann Garcia on her birthday tomorrow, March 5. And for the soul of Lolita Sayo, offered by Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family. Ang ato na sponsors, Miss Karen Bange and family, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanen and family, Miss Jean Likbanen and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Nelson Kapawan and family, Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family, Mrs. Evelena Salem and family, Magding and Neneng and family, Mr. and Mrs. Gemma Paredes and family, kag Mr. and Mrs. Jomar Tabuyok and family. Ang pagpanglakato ni Jesus pakadto sa Jerusalem, nauntat anay sang isa kag ang tatlo niya ka magitutunan nagtaklad sa isa ka mataas nga bukid sa diin nagbalin ang iya dagway. Didto nagsilaw ang iya himaya, ang himaya nga nagikan sa iya pagka masinulundon sa amay. Gani ipangamuyo naton nga sundon sa Jesus sa iya pagsakripisyo tubtob sa krus, sa bagay nga ang krus nagdala kay Jesus sa himaya. Kabay pa nga maagom naton ang kaluwasan pagi sa pagtamay sang aton kagalingon, agud pasanon ang krus upod sa iya. Ang aton celebrante sa aton santos nga misa, ang aton mismo kora paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen. Palihog magtindog ang tanan. Sa Kamay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kilalahon naton kay ginursulan na aton mga sala, ako nabuhina naton ni pagkatakos paghalad sinimisa. Nagakonfesar ako sa Dios makagagahom sang tanan. Kay sa inyo mga utod kay nakasala ako nga tuod sa unahuna. Sa pulong, sa buhat ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuon nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga anheles ka mga santos, kag sa inyo mga utod, higampo ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ng Diyos makagagahom, na sa napatawad ng mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
kita. O Dios nga amon amay, nagsugo ka, nga pamatian namon ang imo pinalangga nga anak. Sagura kami sa imo pulong, kag tinlui ang amon tagipusoon, agod magkalipay man kami sa pagtanaw sa imo himaya. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Heneses. Ang Ginoo nagsiling kay Abraham, halin ka sa imo kaugalingon nga duta, sa imo mga himata, kag sa puluyan sang imo amay, kag magkadto ka sa isa ka duta, nga igapakita ko sa imo. Hatagan ko ikaw, sing madamo nga mga kaliwat, kag mangin isa sila kadako nga pungsod. Bendisyonan ko, ikaw kagimuon ko nga mangin bantog, ang imong ngalan agod nga paagi sa imo, madamo ang makabaton sing mga kaayuhan. Hatagan ko sing mga kaayuhan ang mga maayos sa imo, pero pakamalauton ko ang mga nagapakamalaot sa imo. Ang tanan nga mga pungsod sa duta, magapangayo sa akon, nga bendisyonan ko subong sang akon pagbendisyon sa imo. Sang si Abraham nagaedad sing 75 katuig, nagalin siya sa Haran, suno sa ginsiling sang Ginoo sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. Ang mga pulong sang Ginoo matuod, kag ang tanan niya nga mga binuhatan masaligan. Ang Ginoo nagahigugma sang matarong, kag nagakabagay, ang iya mapinadayunon nga gugma, nagapuno sang duta. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. Ang Ginoo nagabantay sa mga nagakahadlok sa iya, sa mga nagasalig sa iya, mapinadayunon nga gugma. Ginaluwas niya sila sa kamatayon, ginabuhi niya sila sa tion sang tiggulotom. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. Ang aton paglaom yara sa Ginoo, siya ang aton manugbulig, kag mga ngapin. Nagakalipay kita tungod sa iya balaan nga ngalan, nagasalig kita. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy, suno sa amon pagsalig sa imo. Pagbasa gikan sa ikaduwa nga sulat ni Pablo sa kay Timoteo. Hinigugma, magpakigbahin ka sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, suno sa kusog nga ginhatag sang Dios sa imo para sini. Iya kita ginluwas kag gintawag nga mangin iya kaugalingon nga mga tawo, hindi tungod sang aton binuhatan, kundi tungod sang iya tinutuyo kag grasya. Ginhatag niya ini nga grasya sa aton, paagi kay Kristo Jesus, sa wala pa ang ginsuguran sang panahon. Pero ginpahayag na ini karon sa aton, paagi sa pag-abot sang aton manluluwas nga si Kristo Jesus.
Kay gindula ni Kristo ang gahom sang kamatayon, kag paagi sa maayong balita, iya ginpahayag ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Gikan sa panganod na batian ng tingog sang amay, amoy ni akon gihinigugma nga anak, pamatiin ninyo siya. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Malasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Sa makaligad ang anom kaadlaw gindala ni Jesus si Pedro kag ang magutod nga si Santiago kag Juan sa isa ka mataas nga bukid nga silahanon lang. Samtang nagatulok siya, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Ang iyaguya nagsilaw, subong sang adlaw. Ang iyabayo nagputi, subong sang kapawa. Dayon nakita sang tatlo kagintutunan si Moises kag si Elias nga nagapakighambal kay Jesus. Kani si Pedro nagsiling kay Jesus, Ginoo, maayo gid nga yari kita diri. Kung luyag mo, mahimo ako sing tatlo katulda. Isa para sa imo, isa para kay Moises, isa para kay Elias. Sa nagahambal pa siya, ginlikupan siya sang masilaw nga panganod. Kagikan sa panganod may isa katingog nga nagasiling, ini among akon hinigugma nga anak nga nahamutan kugid, pamatii ninyo siya. Sa pagkabati sini sa mga gintutunan, hinadlukan gid sila, dahil naghapa sila sa duta. Ginpalapitan sila ni Jesus, kagintandog nga nagasiling, tindog kamo, kag indi magkahadlok. Sang pagtangla nila, wala na sila si iban nga nakita, kundi si Jesus lamang. Sang pagdulhog nila sa bukid, nagpaandam si Jesus sa ila nga nagasiling, hindi kamo magpanugid bisan kay sino sang inyo nakita, tubtob nga anak sang tao, mabanhaw. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Mayong gabi sa inyo tanan. Ako laan ay mamisa subong kay si Father Julius, pasako sila sa seminaryo kay may palagwaon sila subong nga gabi halin kahapon. Si Ambalya, ikaw laan ay misa to. Kaya mo na nga ako misa subong diri sa inyo sa San Rafael. Ikaduha nga Domingo sa panahon sang Kwaresma. Kag ang ini nga Domingo na sentro sa pagbalhin sang dagway sang aton Ginoo. Si San Mateo naglarawan sang hitabo didto sa ibabaw sang bukid. Sa diin ang dagway ni Jesus nangin isa kamahimayaon. Ini makita naton sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 17,
versikulo 1, tubtob 9. Gindala niya ang 3 kagintutunan, kag sa taklas sila o nagsaka sila sa mataas nga bukid nga silahanon lang. Ang 3 amo si Pedro, mag-utod nga si Santiago, kag Juan. Ini kog mga mautod, una, nga nagdalagid ang aton Ginoo sang 3 kaupod. Kinahanglan ba lang nga may pruweba o kung may witness? Ini kog mga kauturan, hindi lamang ini witness. Hindi lamang ini agud may magsaksi sang iya himaya. May magsaksi man kun wala, Dios man na sa gihapon. Mahimayaon man na sa gihapon. Kita yang nga tao, kinahanglan magpanaksi, agod nga mapahayag ang kamatuuran. Siya ya hindi. Bisan may magsaksi, kamatuuran man siya gihapon. Diyos man siya gihapon. Mahimayaon man siya gihapon. Pero nga, nagdala sa sing 3. Ining 3, representante sang katauhan. Mga katauhan nga matinuuhon. Mga tao nga nagsunod sa aton Ginoo kag nagtuo sa iya. Sila ginpaambit na nga daan sang pagtan-aw sang himaya sang Dios. Sa tinaga nga Ingles ginahambal, they have the foretaste of the glory of God. Pagtan-aw, pag-angkon na nga daan sang kahigayunan nga makita ang matuod nga kinaugali sang Dios. Kag wala sing liwan niyang kinaugali nga Dios non nga mahimayaon. Diri si San Mateo naglarawan ang dagway ni Jesus nagbalhit, ang iyaguya nagsilaw subong sang adlaw, kag ang iyabayo nagputi subong sang kapawa. Larawan sang mahimayaon nga Dios. Adlaw ang guya niya. Halos hindi naton matulok. Halos hindi naton makita. Hindi naton maaninagan kung sa dalom pa nga lingwahe sang aton mga katigulangan. Hindi kin naton maaninag ang iya masilaw nga guya. Daw adlaw. No, pareho lang pala magtulok kamo sa adlaw, no? Makita ninyo may sanag pero hindi ninyo makita ang surface gid niya. Kasanag lang makita. Kag ang iyabayo nagmaputi. Subong sang kapawa. Amuman, naga-radiate, naga-lapnag ang iya kapawa. Kag ini, among ginatawag naton kay ina, foretaste of the glory. Ang isa pagidiri, to let them see the original. Kung sino gid si Jesus. Kaya nabalaan naton ang Jesus nga nakita nila, ang Jesus nga amo ining na tao sa Belen, ang Jesus nga nagkari sa kalibutan, initanan na tao kag nagsuklob sang kinaugali nga tawhanon agod nga magupod kag magkabuhi sa aton. Hindi na amo ang iya original nga himaya. Kung sayuron pa ginsukluban ang iya mahimayaon nga lawas ginsukluban sang tawhanon nga lawas nga amo ang nagtago sini. Pero sa malipot nga kahigayunan, ginpakita niya ini sa iya mga gintutunan. The original glory which is His from the beginning. Nagdiriman inigog mga mautod, ginpahayag ang tingog sang amay. Ginlikupan sila sang panganod. Kag, ginbatian nilang tingog sang amay, ini ang akon hinigug mga anak nga nahamutan kugid pamatii ninyo siya. Ini isa sang mga nabatian sang mga gintutunan nga ginhambal man ini sang una sang amay antes ang transfigurasyon. Abe, san tawon ta kung san o abe? San o pa ngay tabo na batian nga ini
ang tinaga sang amay, ini among ako hinigugma nga anak, san o? Pagbunyag kay Jesus. Very good. Sa pagbunyag kay Jesus, amo man ni, pagkatapos nga nagtakas siya sa tubig, may nagpakita nga salampati sang na Espiritu Santo sa dagway sang pating kag may tingog nga nabatian, ini amo ang akon hinigugma nga anak. Hinigugma makauturan, ini konfirmasyon. Pagpahayag sa amay mismo nga ining tao, ining mahimayaon nga dagway, ining Kristo na ginatawag naton, amo ang anak sang Dios nga nagkari sa kalibutan. Dayon inigug mga mautod si Pedro sa makita niyang himaya ni Jesus. Nagsiling siya, Ginoo, maayo gid nga ari kita diri. Mahimo ako 3 katulda. Isa para sa imo, isa para kay Moises, isa para kay Elias. Kay nakita nila si Elias kag si Moises nga nagapakig-istorya kay Jesus. Ini bunga sang kalipay ni Pedro. Bunga sang iya nga kalangkag. Bunga sa iya experience of the presence of God, the presence of the real Jesus glorified. Gagin himaya na nga daan. Gani, hindi siya kay balo ko niya ay hambal. Pautwas lang niya iya nabatyagan. Maayo gid nga yari kita diri sa ibabaw sang bukid. Mahimo ako 3 katulda. Siguro inigug mga mautod, ining balatyago ni Pedro nagapahayag nga ari ang himaya, ari ang kalipay, diri na lang kita. Upod na lang kita diri. Inigug mga makauturan, apang sa hinali, nadula ang panganod nga naglikop sa ila, kag nakita nila si Jesus na lang nga nabilin nga isa. Anong buot silingon sininigug mga mautod? Ginapahayag sa ato na himaya sang Dios, ginpatilaw nangadaan sa 3 kagintutunan, pero wala ini nagakahulugan nga didto na lang sila mapabilin. Dapat sila magpanaog sa bukid, kag tapuson sang Ginoo ang iya misyon. Mag-antos siya sikwayon, sakiton, ilansang sa krus, agud maangko naton ang kaluwasan. Hinigug mga makauturan, ang transfigurasyon nagapahanumduman sa tagsa-tagsa sa aton. Tanan-tanan kita nagambit na sang himaya sang Diyos. San-o sang pagbunyag sa aton. Sa pagbubo sang pari, sang tubig sa aton mga ulo sa pagbunyag, kita nangin anak nga inayupan sang Diyos. Wala kita sing sala. Ang pinakadagta sang sala nga panublion na panas. Mahimayaon kita. Gani ang mga pari sang milhil sa una sa igbaras, pagkatapos nga nabunyagan ang bata, ginahambalan niya ang ginikanan, este iho o iha sangta. Ining bata mo, santos. Kay amo kita sina pagkatapos ang bunyag. Apang, sa pagpadayo naton sa pagkabuhi, samtang kadalagko kita, amat-amat ina nga ginadagtaan tungod sa aton mga nahimo nga mga sala. Sa sini nga transfigurasyon sa aton Ginoo, ginapanumdum kita ni gugma mautod. Balik kita sa sinang original naton nga kaugalingon. Ang pagkatao naton o ang aton pagkabuhi, pagkatao liwat, paagi sa tubig sa bunyag, nga nangin mahimayaon ang aton kalag. Nangin putli, nagasiga, nagasilaw, wala sing dagta. Balik kita dira, kag dira kita magaangkon sang kabakod sa pagpadayon sang aton kabuhi. Kasubong sa maging tutunan, kasubong ni Jesus, nagpanaog sila sa bukid. Sa pagpanaog nila, ginatubang nila ang tanan nga panghangkat sang pangabuhi. Kag ginatubang ni Jesus ang pasakit kag kamatayon, kag nagdala sa iya sa pagkabanhaw.
Amo man na sa aton tanan, no? Di nabunyagan kita, nangin putli kita, apang nahulog kita sa sala. Di dira kita balik pabakuro na aton kabuhi adlaw-adlaw, upod sa aton panimalay. Magtingwa kay aton sa paghimo sing maayo. Ining inyo pagsimba dinhi subong, ang inyo pagpalapit, no? Bisan jutay lang kamo. Ini pagpakita ninyo sang inyo pagtuo kag pagpakita sang inyo pagbalik sa inyo original nga kinaugali bilang isa ka binunyagan. Putli, misan nga may yara sang kapakakulangan, nagapaninguha kita nga mangin maayo, na ginaatubang nato ng panghangkat sa pangabuhi, nagpag-antos agod nga maangkon man naton himaya upod sa aton Ginoo. Amo nang kahulugan sang Kwaresma, hinigugma nga mautod. Amo ina nga sa sini kaduha nga Domingo sang Kwaresma, ginapahayag sa aton inang pagbalhin sang dagway sang Ginoo. Ginapahayag na nga daan nga kung mag-angkon kita sang aton pag-atubang sa pag-antos, maambit man naton sa ulihi ang pagkabanhaw upod sa aton Ginoo. Kabay pabakuron kita sini nga panghuna-huna, kabay mabato naton na matuod nga kahigayunan nga magbalik sa aton kaugalingon, magkalipay tungod nga ginimo kita nga mga anak sang Dios. Kag dugang dira magkabuhi kita bilang iya matuod nga mga anak, padulong sa matuod nga kaluwasan nga aton ginalauman. Padayon kita sa aton santos nga misa, magtindog. Pangamuyo kita pagpahayag sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios amay makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit at sang duta. Nagatuo ako kay Kristo ianak nga bugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Kinbunag ni Santa Maria Birhen. Kinsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Kinlansang sa krus na matay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya ka naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuo sa Dios nga amay, makagagahom sa tanan. Gikan didto magkakaripas siya liwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Sa pagbalhin sang dagway sang Ginoo, kinapakita sa aton ang himaya sa likod sang kasakit sang krus. Agod nga mahangpa naton ang kahulugan sang aton mga pag-antos. Mangamuyo kita sa Ginoo, kag sa tagsa kapag ampo ang aton sabat. Pabakura kami, O Ginoo. Pabakura kami, O Ginoo. Sa tion sang pagtilaw tungod sang kapiutan, kahadlok, kagamo kag kaluya, kabay pa nga ang misteryo sang pagbalhin sang dagway ni Jesus, maghatag sa tanan sing kabakod kag paglaom, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Sa tunga sang materialismo, komersyalismo kag konsumerismo subong, kabay pa nga makahibalo kami magsakripisyo, magunungay kag magpangabuhi sing simple lang, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kabay pa nga tamdon sa mga panguluhan ka mga opisyales sang pungsod, ang problema sang droga, extrajudicial killing, kag korupsyon, kag tapnaon ini sang mga paagi nga nagarespeto sang dignidad sang tao, kag nagasakdag sang katarungan, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Sa sining panahon sang Kwaresma, kabay pa nga ang simbahan sa idalom sang pagtuytoy ni Pope Francis, mga obispo kag mga kaparian, mangin mabaskog sa pagpangamuyo kag mangin maalwan sa mga buluhaton sang kaluoy, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kabay pa nga ang amon mga pinalangga nga nagtaliwa na, magkasadya sa himaya sang Ginoo didto sa langit, ang himaya nga nakitaan sa pagbalhin sang dagway ni Jesus, mga muyo kita. Pabakura kami, O Ginoo. Kag sa hipos aton mani pangamuyo ang aton intensyones sang aton katilingban kag sang aton man nga barangay, mga muyo kita.
Pabakura kami, O Ginoo. O Ginoo, kaluoy ang imong simbahan, kag pamatii ang amon mga pangamuyo. Agod nga tanan nga imo ginatawag sa pag-ambit sang misteryo Pascual ni Kristo, hindi makulangan sang paglupay sa imo grasya, paagi man kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Karon pangamuyo kamo mga kauturan agod ang akon kag inyuman nga sakripisyo mamutan sang Dios amay makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayo kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga simbahan. O Ginoo, kabay nga ining sakripisyo magpanas sang amon mga sala, magpasanto sang amon lawas kag kalag, kag maghimo sa amon nga takos sa pagsaulog sang piyesta sang Paskwa. Pinapangayo namon sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon ka sa tanan niya duog magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay, nga mahanan kagway katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sang mabantala niya sa iya mga gintutunan ang iya palaabuton nga pagkasakit. Ginpahayag niya sa ila ang iya himaya dito sa balaan nga bukid. Sa sini nga paagi iya ginpakita sa ila nga ang pag-antos nagapadulong sa himaya sang pagkabanhaw. Ini suno sa kasuguan kag sa mga propeta. Gani upod sa mga angheles ka mga santos, nagadayaw kami sa imo siway untat nga nagasiling.
Santos, ikaw nga tuod Ginoo tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos ini mga dulot agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoo Jesucristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbato niya sing kinabubuton. Iya ginkuha ang pamiyak-piyak ang tinapay ang pasalamat sa imo. Nagyay ni panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, ka magkaon kamo sini. Kay ini among akon lawas nga igatugyan tungod sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, yaging kuha ang kalis ng pasalamat sa liwat, nagyay ni ginhatag sa mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag wala sing katapusan nga kasugtanan, kay gaula tungod sa inyo, kag tungod sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ginoo ko kag Diyos ko. Ang misteryo sang pagtuo. Gani amay among ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kakalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mangintakos sa pagatubang pangalagad sa imo sining sakrifisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo mapahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan, himpitas siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, obispo nga si Jose Romeo, hagtanan niya kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom, nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay sa imong pagkaabian, matuna sila sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, ngayari diri karon nagatambong. Agon maambit namo ang kabuhi nga walay katapusan. Magdayaw kamagimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Virgen Eloy San Dios. Upod kay Senyor San Jose nga Yabana. Upod sa mga apostoles, tanan mga santos na nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, hagdira sa iya. Inahatag sa imo, Diyos, Amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan niya dungog kag himaya sa tanan niya tuig sang mga katuigan. Sing may dako nga pagtunga pagsalig, manawag kita sa aton Amay sa langit, sa pangamuyo ang intudlo sa aton Ginoo Jesucristo.
Luwasa kami Ginoo sa mga kalautan at agi kami simpagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas gihapon sa sala kag palig-una sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw ang nagsiling sa imo mga apostoles. Ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kunya pagtuo sa imo simbahan, kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa imo pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi, ka nagahari, sa tanan niya tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Katagay ka mo mga kauturan sang paghidait. By the mingling of this body and blood of Christ, bring eternal life for us to partake. Yari si Kristo ang Kordero nga nagapatawad sa mga sala. Bulahan ang mga ginaagda, pagbaton sa iya sa pagkalawat. Ginoo, dili ako takos, magsulod ka sa akon puluyan, apay mitlang lamang isa kapulong, kamagaayo ng akon kalag kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balanya Eucharistia. Ang kunindikip
higayon, magkarika, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahulan, manuluwas sang akon kalan. Mga muyo kita. O Ginoo, sa tapos na namon mabaton ang imo balaan nga sakramento, nagapasalamat kami sa imo. Kay bisan nagapuyo pa kami diri sa duta, imo na kami ginpaambit sa mga butang nga langitnon, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pinapaybalo naton, buwas. May meeting ang Paris Barangay Coordinators. Istoryahan ang parte na sa plaabuton nga buluhaton naton sa Semana Santa. Magagwa na ang mga apostoles sugod sa Martes sa mga paglibot sa mga barangay. May schedule na kamo diri? Ha? March 8? O sa aga, malibot ang mga apostoles. Kag pagka alas 4 sa hapon, matipon kita diri pa sa chapel para sa recollection. Kag makadto kami ng mga pari para sa confession. So sinuluyag nga magkonfesar, i-avail ninyo ini nga panahon, mation, nga ginakadtuan gid kamo para sa pagbaton sa sakramento. Obligasyon sa isa ka binunyagan nga Katoliko
na magkumpisar at least kay isa sa isa katuig ilabi na gid sa panahon sang pagkabanhaw o kung sa panahon sang Kwaresma. Kamo na ang panugyan gid sa tanan-tanan nga mabinunyagan nga Katoliko. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Magduko ka magbaton sa bendisyon. O Ginoo bugayi singway katapusan nga bendisyon ang imo mga tumuluo. Kay gitugot nga masunod nila sa ebanghelyo sa imo bugto nga anak agon maghandom sila pirmi nga makadangat si malipayon sa himaya nga sa iya sini katahom iya ginpakita sa mga apostoles. Nga pangayo namon sa imo paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Kag bendisyonan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Salamat sa inyo pagtiyamtambong subong gabi, paghatag panahon sa pagsimba sa mga kabataan nga aton nga choir sa altar night sa inyo tanan-tanan. Lakat kita sa pagidait, padayon kita sa paghandom sinahimaya paagi sa aton maayo kag Kristohanon nga pagkabuhi diri sa duta. Salamat sa Dios. Kaliwat mayong gabi sa inyo tanan. Mayang gabi man, Father.